Ro-report sa Dumangas matawhay sa ulihi nga adlaw sang pagtabok sa mga pasahero padulong kaghalin sa Bacolod City. Shipping lines ginpahayag nga dako ang ila perde sa ginapatuman nga travel restrictions. Si John Sala nakatutok. Matawhay kag halos wala sang pasahero nga nagapila padulong sa Bacolod City diri sa Dumangas Port. Layo sa ginalauman nga magadagsang mga pasahero ilabi na nga subong ang ulihi nga adlaw nga makasakay sa Ro-Ro vessel ang mga pasahero gikan kag padulong sa Bacolod City. Tubtob alas 11:59 na lang karon sa gabing ulihi nga trip sa mga Ro-Ro vessel nga panugutan nga makasakay ang mga pasahero. Buwas mga kargo na lang ang pahanugutan. Gani ang grupo ni Ayan nga gikan pa sa Davao City, aga pa lang nagpadulong na sa port agud makahingagaw. At least sa sininga pamagi, maka-prevent na to ng pag-spread sang NCOV no kay kasab na wala pa cases diri sa Iloilo. Fortunately, kag as well as sa Bacolod. Kung sa una kada 30 minutos tubtob isa ka oras nagalakat na ang barko subong halos na lang ini nga makalakat bangod sa tuman kagamay nga mga nagasakay bisan pa ang makarga nga kargo. Apektado ginang panakay tsaka yung salary namin kung amo gina magpatuloy yung kunti lang ang panakay. Panawagan sa Philippine Ports Authorities Dumangas nga mag-amat-amat na sa port bangod mangin istrikto sila sa pag-implementar sang travel restrictions kag wala sang pahanugutan nga magtinir sa terminal. Warning nga daan na sa iba no nga hingagaw kamo kay ginaalaw pa naton ang Bacolod Negros residents to cross over sa ilang nga hometown. Kag pareho man sa ila ginaalaw pa man ang Iloilo residents as per EO ni Gob to go home para nga diri kita makuan sa aton community quarantine no. Upuod kay Cirilo Linduque, John Sala, One Western Visayas.